Ginarekomendar sang isa ka psychiatrist ang paghatag sang psychological first aid sa mga estudyante nga naka-eksperyensya sang traumatic nga mga insidente agud nga mabuligan sila nga mag-ayo ang ilang nga emosyonal kag mental nga kahimtangan. Sa interview sang Bomba Radio Iloilo kay Dr. Catherine Jane Heraldo, psychiatrist kag medical specialist 2 sa Iloilo Provincial Health Office, iyagin pahayag nga sa kada nagaluntad nga traumatic incident, hindi lang ang biktima ang nagakaapektuhan. Sunod sa iya mahimo man nga maapektuhan ang mismo naghimo sang malain nga buluhaton ukon ang mga ginakabig nga suspect. Pahayag man sini bisan ang mga wala direkta nga nalakip sa insidente, apang nakita ang natabo, mahimo man gihapon nga makabatyag sang kahadlok kag kakulba nga among ginatawag nga indirect trauma. Bangod diri importante nga mahatagan sang psychological first aid ang mga menor nga naga-eksperyensya sang amo sini nga traumatic incidents. Ginpatag man sini nga sa bahin sa mga biktima, dako ang epekto sa ilang nga adlaw-adlaw nga paghulag ukon pagginawi. Maka-eksperyensya mga ini sa mga flashback ukon ang pagbalik-balik sang kalisod kag pagbalik-balik man sang kakulba bangod sang natabo sa ila. Dugang paniya importante nga gilayon mahatagan sa nagakaigo nga suporta ang naapektuhan nga mga estudyante agoy nga malikawan ang mas malala nga epekto sa ila mental kag emotional health. May ginatawag kita nga psychological first aid. Parihas man na bala kung mapilasan kita. Ang pilas, ginalimpyuhan, ginakayunaton. Kung mapilas naman kita sa mental or trauma na ginatawag naton, so psychological first aid naman ang ihatag naton sa mga estudyante or sa individual nga na. Hopefully, ang mga schools may mga protocol na gid sila kung paano i-handle ina kay para sa safety sang everyone, hindi lang sa victim, hindi lang sa accused, but also sa mga other students, other school personnels as well. Ang emotional nga support sang guardians or parents, kamusta ka mo sa school, nag-ano ka mo today, bisan amo lang gid na. Kay ti meaning sina nga, batsyagan man nila nga interesado ka man kung ano nagkalatabo sa ila nga bilog nga adlaw. Si Dr. Catherine Jane Heraldo.